Nagpanawagan si Ilocos Sur Governor Chavit Singson nga magupod sa one-time, big-time rally batok sa mga alegasyon sang korupsyon sa flood control projects. Suno kay Singson, dapat matabo ang protesta as soon as possible. Ukon asap, nagaplano manini nga magpakig-angot sa mga relihiyoso nga organisasyon nga nagapamatok man sa graft kag sa korupsyon. Kabahin nini sang ginpanghambal ni Singson sa iyang press conference kung sa diin ginakusaran sini si President Bongbong Marcos kag si House Speaker Martin Romualdez nga amo suno sa iya ang yara sa likod sang korupsyon. Yung one time big time, the soonest possible one time big time na rally, ASAP din, the soonest possible time, but I have to talk to all the religious organization, lahat ng ayaw ng graft and corruption, lahat ng Pilipino, kaliwa o kanan, masisino. Basta sama-sama po tayo lahat para mahinto na itong garapalan na pagnanakaw ng kaban ng bayan. Samtang ginhangkat man ni Singson si House Speaker Romualdez kag si President Marcos sa isa ka debate. Suno sa iya handa siya nga magkadto didto sa Malacañang. Before I answer question, I have another message to my former friend, Bongbong Marcos. Honorable Bongbong Marcos and Speaker Martin Romualdez, with your permission, I'm going to Malacañang alone to challenge you into a debate about this press con with all the media as a witness. Thank you. Ang mensahe ni Singson sa iyang former friend. Wala naman ginsapak sang Malacañang ang hangkat sini nga debate. Suno kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, wala dapat ginapaagi sa debate ang away batok sa korupsyon, kundi paagi sa paghulag kag pagpasabat sa mga tawo nga involved. Pahayag ni Castro, masako ang presidente sa pagpaumwad sang kabuhi sa mga tawo kag sang ekonomiya sang Pilipinas. Ang kinahanglanon suno kay Castro, amo ang maayo nga panggobyerno kag indi ang pagpakuno-kuno lang sa atubang sang media.